Diego. Oh. Sir. Sir, what was the latest advisory? Kinakita namon ba lang may ara sang ground deformation? Ano ang reason sini sir? Regarding sa mga nakuha namon nga mga data sa EDM or yung electronic distance meter na ginakakuha namon, miyara ko nung nga pag-increase sang data naton. So, makasiling kita nga miyara pag swelling sang Gawbag? sang middle and lower southeastern slope sang Canlaon edifice. Ano sir, bunga na siya sang padayon nga aktibo nga pagpakita sa bulkan o kung dulot man ni siyang pagtinupa sa ulan o ano may contribution ina siya ano? Ga contribute po ng iya nga sa seismic data bala sir. Oo. Nga pag kay tungod ang volcanic tectonic subong ng miara sa bala nga pagsaka gamay kay tungod sang last week wala kita mayo may gaka-record nga mga volcano tectonic. Subong, may na-record kita nga anom sinila nga aga. Magsiling ka tectonic, may ara siya pagtayog o kung pagiyo nga mabatyagan sa surface. May pagtayog sa surface ng Canlaon, sir. Malapit dara. So ining ginamuno mo kaina nga doon nagahubag siya, ari ni siya sa portion sa ilalom sa parte sang bulkan nga amo na ang nagapa-active pagid Sir Subong. Yes, sir. Nang amo na sa kapag swelling sang middle kag lower nga southeastern slope sang Canlaon, sir. Okay, so doon nagahubag lingwa niya, no? Yes, sir. So why man sang emisyon nga nakita kamo na obserbahan kag giti ga inulan sumong makita man sir kung may gina-emit man may ginabuga nga aso makita pa ninyo ni sa surface. Yes sir. Miyara sang kagina sang aga subong ang Canlaon namon nga nga IT cam ng obscured na subong ang iyang or cloud covered na. Pero kagina may nakita kami nga gamay nga pag steam sang Canlaon volcano, sir. So ano ang matabo? Anong advisory nyo di, especially sa mga residents, sa mga barangay officials, malapit sa tiilan sa bulkan nga last time tinapektuhan, nag-evacuate. Ano sir ang mga measures ang ginahimo naton kag advisory sa ila sini? The same gyapon ng aton nga ang amon nga gina-advise sa mga pumuluyo sang malapit sa Canlaon, mga Laksiliana, La Carlota, gas-sustain tagyapon sa alert level 2. Sir, alert level 2. So, why gyapon sa ginaalaw magtaklad to human activity within the 4 permanent danger zone? Yes, sir. Garitain kami gyapon kag strongly prohibit sa 4-kilometer danger zone kay very dangerous magsaka dito. Pero may ara ka mo na obserbahan o based sa mga reports abi and coming from the residents nga mga info or sa aton sini nga mga personnel nga ato man dito gyapon ga observe may mga volcanic mud flow gyapon nga nagaanod nga do parts ng deposit nga nabilin sa babaw, sir? What do you mean, sir? Or something mga munang activity, sir? Bali may ara ato kundi may mga mud flow bla ako volcanic mud flow si una gaupod to sa pagbaha mo nag-us-us ti mo to kan isiliman uy grabe. Subong nagtultin lagi man. Subong wala man kami may nakuha nga mga reported nga ng mud flow or lahar related ng mga volcanic activity, sir. I see. Pero importante nga about mag-amo ni galing sitwasyon kamo dira nagapabilin gyapon nga alerto sir sa monitoring system sang PHIVOLCS? Yes, sir. Conduct namin sa 24-hour nga monitoring parameters para ma-secure gid bala naton nga ang bulkan may activity or wala. Kay budlay siya if hindi
bala mabantayan sa maayo kay PD sa mga sa mas lala pagin nga sitwasyon, sir. So dako Especially sa mga residents ang mga lapit dara sa Mm. Canlaon nga volcano. So botang balon ang panugyan gyapon ninyo preparar gid ya kay hindi naton ma-discount ang possibility nga pwede liwat maglupok ang bulkan, Yes, mag-alboroto. sir. Yes, sir. Oh, okay. So anyway, salamat gid kag keep us posted kung may ara gid man mga possible nga mga advisories kag pwede magkabulig ang Action Radio as your partner. Feel free to inform us Sara para nga makabulig kita. Gilayon inform dito sa mga far-flung areas ngati ang communication kung kaisa apektadong signal sa cellphone, ang data, Yes, sir. hindi makakuha masyado. Paagi sa amon diri sa Action Radio, makabulig kita relay sila sang information. Sa listening public, sa mga pumuluyo, La Carlota, sa may La Castellana, and part of Moises Padilla, ano liwat ang advisory sa taga-VBOC, sir? Gariting tagapon sa alert level 2, sir. And also, gina-advise ko ng mga residente sa La Carlota, La Castellana, Moises, and Canlaon nga may ara kita sa PBOX nga Facebook kung gusto niyo maging informed sa mga latest bilang nga mga kay ga butang mga kami ng updates every day, especially sa mga advisories kag ang latest nga sa Canlaon. And also ang mga linog ng lapit or layo sa Canlaon ng gabutang mga kamida. Okay. Also mga sa Twitter if kamo sa X or Twitter. And also sa amon nga website, sa PBOX nga website ng kay ga butang makamida sang updates kung para maging informal kita sang katabo sa Canlaon nga volcano. Sige. Salamat gid kay tikadamo sang nag-forward sa akon pagkita na sang advisory ninyo 7 AM kay na. Ti siling kumayan ni matawgan ta dayon ang ang taga PBOX so that we can inform the listening public nga naga-worry sa sining advisory. Salamat gid sa time kag God bless dira sa inyo sa PBOX, sir. Yes, sir. Thank you man sa time. God bless. Good God morning. bless, man. Good morning. Action Hotline. Ayos kay siging mo